Balita national, kaso ng COVID-19 sa Pilipinas naglapaw na sa 300,000. Temprano nga pagbutar sang kapin 10 milyones ka mga senior citizen kag PWD sa 2022 elections ginaduso ni Senator Angara. Balita international, 26 ka mga tao patay sa pagugpaas ang military plane sa Ukraine. Sa sports balita, boxing bout ni Pacquiao kag McGregor posible patigayonon sa 2021. Mayong aga Bacolod, may aga Negros Occidental kag bugas nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Sunday edition. Karon nga adlaw Domingo, September 27, 2020. Ini naman si Aksyon Dorel Cabatu. Detalye sa balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ang joyte! Yung banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dalain. Aksyon Balita Sunday Edition sa Aksyon! Lasay 7 Action Radio Philippines Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday edition. Detalye sa balita lokal. Ginpaisol sa masunod nga semana sang lokal nga panguluhan sa Bacolod ang plano nga magpatigayon sang swab testing sa mga vendor sa 3 ka mga merkado. Suno kay City Administrator kag Emergency Operations Center Executive Director M. Ang nagapanguna nga rason sini nga desisyon amo ang kakulang sa kooperasyon sa mga grupo sa programa. Dugang paniang apisar sini nga sitwasyon, determinado ang syudad nga dayunon ang among plano masunod nga weekend bisan pa man nga mayara sang matabo nga pag-downgrade sa community quarantine status sang Bacolod pagkatapos sang Setyembre 30. Plano man sang syudad nga liwat magpatigayon sang lapnagon nga information campaign sa mga vendors umpisa sa adlaw sang Lunes agud sa tuyo kay ni sila ang lubos nga mapahangop sa kaimportante sang programa labi na sa mga nagapadayon nga pag-away sa COVID-19 nga pandemic.
supposed to be this weekend na siya. But since may mga iban pa nga nag-question, kaga may iban nga daw may resistance sa program, so gintagaan pag naton another week nga maka information dissemination kita sa mga market. Gin-move namon ang implementation date to next weekend. Kabahin sa pahayag ni City Administrator M. Ang. Wala na dayon ang interview kag hatagay sang numero para sa makatapos ang transport sector kaban pangataw nga posible beneficiaries ng financial assistance matapos nga gindagsa kag wala makontrol ang mga tawo nga nagpadulong sa Bacolod Government Center Sabado nga adlaw. 5 milyones pesos ang ayuda gikan sa DSWD ang gintalana para sa financial assistance sa mga taga Bacolod nga naapektuhan sa pagpatuman sang Modified Enhanced Community Quarantine. Suno kay DSSD Head Pasita Tero ang ayudang para sa mga transport sector, mga nawad-an sang trabaho karon nga MACQ, musicians, construction worker kay iban pa nga kapin isa ka gatos ka matao ang makomodar sang DSSD sa kada adlaw para sa interview. Dugang pa ni Tero mayara sang sistema ginaplano pero wala ini masunod. Ginpathag ni Tero nga ila gintugyanan ang mga presidente sang transport sector nga pili o ng mga driver nga lubos nga nagakinahanglan para sa sini nga ayuda kag hindi na pag-ilakip ang mga driver nga nagpakigbakin sa libre sakay program. Ginpaathag ni Tero nga wala Manila ginpabalo ang media angot sa sini nga programa bungod sa limitado nga pondo kag posible dugukan sila sang tawo. Sa karon mag-umpisa o kon magapangita sang paagi ang DSSD angot sa pagproseso sa paghatag sang sini nga ayuda. Siling sa nga awla niyo ginambal sa radyo because dugukan kami sang tao kagamay sang amon nga budget. We cannot do that in public, so that's why nga ang amon nga ginistorya ang mga presidente sa mga asosasyon kag ang sectoral representative kay sila ni mambal sa mga tao nila sa dalom. Kabahin sang pahayag ni DSSD Head Pasita Tero. Nagpasalig sang bulig ang sangguniang kabataan o SK Federation Negros Occidental sa mga grupo sang pamatanon labi na sa ilalapnago niya kampanya agud tipigan ang dunang manggad sa probinsya sa Negros Occidental. Sa mensahe ni SK Federation of Negros Occidental Vice President Ana Bernadette Gatuslao sa virtual conference sa Negrosanon Youth and Climate Action, nagpasiguro ini sang suporta sa kausa sa mga pamatanon sa probinsya pagi sa mga programa nga mahimoy patuman sang federasyon may kang tanan sa advokasya sang grupo. Suno kay Gatuslao padayon nga magahimo sa mga programa ang Provincial Youth Development Council nga makabenepisyo sa mga pamatanon. Nagpalabot man sang pagpasalamat si Gatuslao sa bulig nga ginpalabot sang grupo sa mga pamatanon sa pagdihon kag pagpatuman sa mga programa sang SK sa probinsya. Sa dugang balita lokal, ginsaylo sa Ligtas COVID Center o kon sa Talisay City BJMP ang 22 ka mga persons deprived of liberty o kon PDL samtang ginpaydalom sa 14 ka adlaw nga quarantine ang siyam ka mga jail personnel sa Metro Bacolod Jail matapos nagpositibo sa COVID-19. Sunod kay BJMP 6 Regional Director Senior Superintendent Baby Noel Montalvo, ang mga inilon sa asymptomatic ag posible naglaton sa mga jail guards kag PDL halin sa mga preso gikan sa ibang presuhan matapos ginremit sa mga jail facilities. Ginpahayag ni Montalvo nga ikaduha na ini nga kaso sa COVID-19 cases sa talatapan sang BJMP Western Visayas sa diin. Ang unang kaso ang natabo sa syudad sang Iloilo. Ginpahayag ni Montalvo nga siyam ka mga BJMP personnel ang mag-aabot sa syudad sa nga Bacolod nga magaserbe augmentation force sa MBDJ sa barangay Singkang Airport. May proposal naman po kami and actually, we are prepared for this and possible po na ilipat namin sa isang mas, kumbaga, tinatawag namin ligtas COVID centers ng BJMP wherein meron po tayo isa nakalagay para dyan sa Negros area. Ang kabahin sang pahayag ni BJMP 6 Regional Director Senior Superintendent Baby Noel Montalvo.
Kag sa katapusan nga balita lokal, gindakop sa otoridad ang ginalegar gun for hire suspect nga gidatudlo man nga suspect sa pagpatay kay Bayawan Councilor Alex Tizon sa Negros Oriental kahapon adlaw Sabado. Nagserbeng ang CIDG Negros Oriental upon mga personnel sa Valle Hermoso Municipal Station kag First Provincial Mobile Force Company sa warrant of arrest sa kaso nga murder bato kay Jason Tapuz Barte, 30 anyos, residente sa Banwa sang Basay. Ang warrant of arrest ang gin-issue ni Presiding Judge Maria Myla Ray Santos Orden sa Regional Trial Court Branch 63 sang Bayawan City na petsahan Agosto 14, 2020. Sunod kay Lieutenant Colonel Ariel Huesca, pamuno sang CIDG Negros Oriental, ang warrant of arrest ang angot sa pagpatay kay Tizon nga isa ka retirado nga pulis na ginpatay sang motorcycle riding suspect sa Barangay Villarreal, Bayawan City, nagligad niya Pebrero 18. Dugang pa ni Huesca si Barte ang isa sa mga ginakusar base sa CCTV footage sang krimen. Sunod pa kay Huesca, ang motor nga ginusar sa krimen ang na-recover sa balay ni Barte pero iya ginapanginwala ang involvado ini sa pagpatay kay Tizon. The Size 14 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa mga balita national. Kaso sa COVID-19 sa Pilipinas naglapaw na sa 300,000. Temprano nga pagbotar sa kapin 10 milyones ka mga senior citizen kag PWD sa 2022 elections ginaduso ni Senator Angara. Detalye sa balita national pagkatapos gid lamang sini. Mabigat ang araw. Alright, good morning mga ka-aksyon. Happy Sunday, everyone. So sa aton mga ka-aksyon nga upod sa akong sini nga aga, good morning, gid. Anyways, isa-isahon ta sila be. Kay sino ni? Kay Ernesto Rigacho, good morning. May lang nakapagpamati, happy Sunday. Wait na kayo kataman katunog ang akong di nga monitor. Okay, kaya Glenn Santa Ana, good morning man. Kaya Terce Baterna, mayong aga ma'am, kag sa tanan nga nagapamati. Kay Dennis Richard Tibor Roma, happy Sunday, Mommy Dors. Happy Sunday, Dennis. Have a great hair day. Kaperido ka pasayod man na. Good morning, Energy Fans Club from your loving, caring, and most especially, Diyos ko, handsome President. Ay gali, Ivana Buhawi. Good morning, Energy Fans Club. Thank you. Halong everyone. Yes, halong good. Kay Bia Jonathan, good morning. Kay Ma'am Vanessa Mayo, araman siya. Good evening, Action Beautiful Dorel. Have a blessed Sunday there to you. Yes, draman sa inyo, ma'am. Sabado pa lang no? Enjoy good, ma'am. Kay Sherlyn or Nylirish Aquino, good morning sa imo. Kay Ma'am Cory Vidaha dra sa may Kuwait. Happy Sunday, stay safe. Kay Aryan Joaquin, good morning man. Si Sir Stephen dra sa may Victoria sa PNP, good morning sir, may lang nga pagpamati. Kay Melro Bocatia, good morning sir. Greet niya lang ko no ang family Bocatia kag family Badoy, Kamuni, kay Roman dara sa may Purok Bugtong, Barangay Lukutan. Ano ning Love City? Kabasi kawan kalan, hindi ko sure. Watching from Bacolod City. Kay Christine Villalobos, good morning Aksyon Dorel. Monitor man sa Energy Fans Club. Have a blessed Sunday. Mga ka-aksyon, keep safe. Yes, thank you. Kay Ramilo Osorio, good morning man. Rowel Carmonias, mayong aga. Alex Fuentes, good morning sa imo Aksyon Miss Dorel. Kag happy blessed Sunday sa imo. Be safe. Yes, be safe everyone. Subong lockdown sa Bacolod, no? Siyempre every Sunday sirado ang mga merkado kag hindi pa i-honor ang mga quarantine pa. So sunod gid kita sa mando sa nga nga syudad para safe kita tanan mga ka-aksyon. Kay Lani Mitokwa, good morning, happy Sunday Aksyon Dorel. Kay Sir Romo Pasaporte, araman siya, member man isang Energy Fans Club.
Kay Roland Octavio, good morning. Dala sa mga Korea. And then, kay Vinji Isbalan. Tito Vinji, good morning. Dala sa may Sagay City. May lang na nga pagpamati. Sagay Central. Good morning to kay Eglin Lastimoso. Magandang umaga, Miss Dorel. Pakibati ang mga kapatid ko sa Hacienda San Jose 2, Silay City, galing kay Igle Lastimoso, Las Piñas City, Manila. Okay. Kay Pastor Mark Joshua Obedosa, Happy Lord's Day. Good morning, Pastor. Kay Andre Salvederder, good morning, man. Deliza Vingno, good morning, Aksyon Radio, watching live sa Kapehan ni Mitoy sa Purok Sigay, Magsungay, Singkang Airport, Kapita. Sige, salamat, Gid. May lang nga pagpangape. Kay Rene Dalisa Ledesma, kay Mary Jane Balsa Baha, good morning, Gid. Armand Jeline, good morning, Aksyon Dorel. Idol pa, shoutout naman. Ari naman kami di subong sa Balaboy Eatery, or do Palaboy Niligan. Sige, good morning sa inyo, Dra, sa Barangay 18. Standby for Balita National. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus. Aksyon Balita Sunday Edition. Sa Aksyon! Last 6:20 Action Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Action Balita Sunday Edition. Detalye sa mga balita national. Naglapaw na sa 300,000 ang total confirmed cases o COVID-19 cases sa Pilipinas matapos nadugangan sang 2,747 kabag-o nga mga kaso. Ang pungsod ang mayara sang 301,256 ka mga kaso. Na-record sa National Capital Region ang pinakamadamong nga bago nga kaso nga may 1,115. Sunod ang Negros Occidental nga may 196, Cavite nga may 153, Laguna nga may 112, Cebu nga may 107. Ginanunsyo man sa Department of Health ang 777 ka bag-o nga nag-ayo sa masakit o kon kabug-usan nga 232,906 ka mga total recoveries. Nadugangan sa 88 ka mabag-o nga patay o kunyara na sa 5,284 ang death toll sa Pilipinas. Ang Pilipinas ang may 63,066 ka mga active cases. Nagsaka naman sa 133 ang licensed laboratories sa pungsod Pilipinas kag masobra na sa 3.3 milyones ang napaydalom sa COVID-19 testing sa Pilipinas. Naglambot sa 201 ka mga drug suspects ang napatay sa drug operation samtang paday ng pagpakig-away kontra COVID-19. Sa datos ng PDEA as of August 31, 2020, 5,856 ka mga drug suspects ang napatay sa idalom sang drug war sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Umpisa sa Hulyo 1, 2016 apang sunod sa human rights groups, naglambot na sa 27,000 ang nagkalamatay. Sunod kay PDEA Director General Wilkins Villanueva, 155 ang na-record yung napatay umpisa Marso, tubtub Hulyo kag 82 dire ang natabo sa Mindanao. Dugang pa ni Villanueva, lain ang drug war sa Mindanao ikumpara sa ibang lugar sa Pilipinas. Labi na sang napatay ang 5 ka PDEA agents na gin-ambush sa Capay Town, Laro del Sur sa Oktubre 2018. Sa record months, ang PDEA 176,777 ka anti-illegal drugs operation. Ang ilan na patigan umpisa Hulyo 2016, tubtub Agosto 2020, kag 256,788 ka mga drug suspects ang nagkaladakpan. Palayag pa ni Villanueva, magabalik ang uplantokhang matapos ang COVID-19 na pandemic.
Ginapaabot nga na masunod nga semana ang executive order o kon EO angot sa maximum nga presyo sang RT-PCR test para sa COVID-19. Suro kay Health Undersecretary Maria Rosario Verriere, nasumiter na sang DOH ang ila proposal nga EO sa Office of the President nga nagaswestyon sang suggested retail price sang swab test. Dugang pa ni Verriere ang pungsod ang wala sang layi nga nag-regulate sa presyo sang COVID-19 diagnostic methods. Ang DOH ang nagpatigaan man sa price survey sa nagkalain-laing nga laboratorio, agod may baluan ang price ranges. Samtang pending pa ang desisyon sang presidente angot sa pangabay sang DOH, ang palasyo ang nagpangabay sa mga laboratorio nga panubuan ang presyo sang swab test. Ginpahayag sang DSWD nga magahatag ang ahensya sa emergency subsidy sa mga pamilyang mapektuhan sa ginapatuman nga granular lockdown bilang kabahin sa ila social development programs. Sa press briefing, ginpahayag ni Social Welfare Secretary Rolando Bautista ang kabahin sa ila response and recovery intervention para sa mga kwalipikado nga mga benepisyaryo sa idalom sang Bayanihan 2. Gina-finalize na sa karon sa ahensya ang guidelines para sa recovery programs. Iban pa nga proyekto sang DSWD ang magatutok sa paghatag sang assistance sa mga individual kaangay sang livelihood grants, social pensions para sa mga indigent senior citizen, feeding programs kag iban pa. Kag sa katapusan nga Balita National, ginaduso ni Senator Sani Angara ang temprano nga pagbotar sang kapin 10 milyones ka mga senior citizens kag persons with disabilities para sa mataas nga voter turnout sa 2022 elections in kaso nga maglawi ang COVID-19 pandemic sa among nga tinion. Si Angara ang maga-file sang hagna para sa temprano nga pagboto sa 2022 elections kasunod sang kabudlayan sa matigulang kag PWD sa kada piniliay. Ginaduso sang senador ang pagpalawig sang voting hours para madamo nga tawo ang makomodar o kung makabotar sa eleksyon. Ginasuwestyon man ni Angara nga tun-an sang COMELEC ang pag-usar sang gym kag covered courts bilang venue sa matigulang kag PWD sa pagbotar. Nagpasiguro si Angara ang chair sa Committee on Finance nga iya pamangkoton ang COMELEC angot sa estado sang ila preparasyon sa 2022 elections sa tion nga magatubang na ahensya sa Senado para sa ila 2021 national budget. Las 6:25 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Detalye sa Balita International kag Sports pagkatapos gid lamang sini. Ang Alright, good morning liwat mga ka-aksyon. So, sa mga bag-o lang naglantaw sa ating Facebook Live, mayong aga gid. Happy Sunday! Mga ka-aksyon, I hope nga okay gid ang tanan, no? Medyo mabulubog na subong kaya wala ko kag kaya sige di na to kaginaman. Kay Rodel Zagire, good morning dra sa may San Lorenzo, Argentina, South America. Kay Raymond Baring Emperado, good morning. Sir Michael Tambasin, mayong aga man sir. Doon ay lamo ko sang cake sang Tinos ba? Kay Ivy Locasan, good morning from Handumanan. Kay Dirk Damian Espolong, oy, kuya, good morning. Musta man? Okay ra ko dire. I hope okay sad mo diha. Na, kabalo ko magbisaya, no? Kay Armando Nabasa Jr., mayong aga. Marilo Tanaman, good morning. Yes? Na, sino na? Bosin ni. Happy birthday kay Jocelyn Batile from Jocelyn Batilier from Cadiz. Mag-on air lang. Mag-on air. Okay, later. Sige. Good morning kay De La Serna Randy. Thank you so much, mayong aga. Kay Shakil Tarak Muhammad. Yes, amo gina siya gulpi, ginagasulod amo niya commercial. Kay Veronica Itchauz, good morning. Sir Alex Fuentes, you're welcome. You're welcome man, Sir Iglen Lastimoso. Lito Dayap, good morning, sir. Dra sa may Punta Taytay. Kay Richard Solanoy, na ako nakita. Abi mo tigulang na ko, sir. Sa tingog lang na, sir. Mayong aga lang na, Sir Richard. Kay Bambi Padernal, good morning. Kay Homer Fernandez, Christopher Masmela,
Good morning man. Kay Franz Malone. Kay Rafi Ruban. Good morning, Idol Doll, watching sa Batangas City. Ay, katahom sang Batangas damo. Dra mga matahom nga mga beaches. Nga gusto ko gidlagawan, galing kay ti indiin madayon kay may pandemic. Kaya Helen Montano, good morning. Dra sa may Monte Vista. Kay Merles Labrador, good morning man, happy weekend. Kay Shakil Hambalya, dra sa may taga Hacienda Buena Esperanza, Cadiz City, mayong aga kuno sa inyo Halin kay Shakil Muhammad. Kay Ramonic Gonzalez, good morning. Jessie Sentina Aquino, mayong aga. Kay Charon Mahilom, watching from East Homes, Mansilingan. Good morning, Ged. May Okindo, good morning. Aksyon Dorel, greet ko lang si Lola Neneng. Dra sa may Hinigaran, may lang nga pagpangape, God bless. Yes, happy Sunday. Kay Melvin de Lima, Mangkaw de Lima, happy Sunday man. May lang nga pag-monitor. Thank you so much mga ka-aksyon sa inyo pag-upod sa akong subong nga aga. Sige. Kay sino pa to kagina? Nagaupod man sa ato ng ako niya classmates sang elementary kami na nag-classmate or high school. Si Chong Laha, good morning. Hipos-hipos ka lang daha, abi mo hindi ko makita. Kay Antoinette Piliado, good morning. Kay Dodoy, kag Arlie Piliado, kag kay Melcho, kag Aplaha Sansawi, sang La Carlota from Canada. Thank you. Mayong aga, dala sa may La Carlota City, gina-greet ka mo ni Antoinette Piliado. Ni Ma'am Antoinette Piliado. So, katahom sa Canada, no? Saan pa ta makapa-Canada, man? Okay, sige. Kay Sally Condes, hingagawan ko lang ha. Sally Condes, good morning, Miss Dorel. Pabati ko lang kay Ana Clarice, Alza Condes. Happy birthday! Happy birthday, Ana! Subong sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Halin kay Mama Sally, Alza Condes. Okay, Ma'am Sally, happy birthday kid sa imo bata. Stand by for Balita International kag Sports. Aksyon Balita Sunday Edition. Sa Aksyon! Last size, 30 Action Radio, Philippine Standard Time. Pabalik sa Action Balita Sunday Edition. Detalye sa Balita International. Patay ang 26 ka matao kag kalabanan diri ang mga air cadets matapos nga naghugpaas ang military plane sa Ukraine. Ang aircraft nga Antonov 36 ang naghugpaas sa eastern city of Kharkiv. Ang eroplano ang may 20 ka mga cadets kag 7 ka officers sa Kharkiv Air Force University kag yara sa training flight. Ginpahayag sa otoridad nga base sa preliminary findings ang captain kag indi mga cadet ang nagamaneho sa eroplano sa natabo ang insidente. Duha ka mga persona ang una nga na-report nga nakaluwas pero ang isa napatay sa hospital. Nagmando si President Volodymyr Zelensky sang objective kag unbiased nga investigasyon sa insidente. Nagmando man ang presidente nga taton ang tanan niya kaangay nga flights tubtub nga maestablishar ang rason sa paghugpaas sang eroplano. Kag sa turman nga sports balita, ginkompirmar na mismo sa kampo ni Senator Manny Pacquiao nga padayon sa karon ang mga negosasyon para sa ginadihon nga boxing bout sa tunga sang Pinoy ring icon kag ni UFC superstar Conor McGregor. Sunod kay Jake Juson o Conhuson, special assistant kay Pacquiao, posible nga himuon ang enkwentro sa Middle East masunod nga tuig sa diin ang income ang magakadto sa COVID-19 response sa Pilipinas. Antes sini ginanunsyo man ni McGregor nga magabalik siya sa ibabaw sang ring apang sa ulihigin klaro sa iya kampo nga ginaplansya pa ang pila ka mga detalye sang amo nga hampang. Last size 32 Action Radio, Philippine Standard Time kag inyo nabatian ang bugos nga detalye sa Action Balita Sunday Edition karon adlaw Domingo, September 27, 2020. Happy birthday lang kay Jaslyn Batelier from Cadiz. Okay, sige. Halini sa imo ang greetings. Halini sa Bikin family. From Cadiz, wala nila kabutang. Sige, agad dahil ka mag-gets.
Ano? Ate, sige maging shot ka ni Sakon. Okay. Dinagsa Queen 2019. Bongga. Happy birthday kay Dinagsa Queen 2019, Jocelyn Batilier. From JM by Kim. Ang greetings. Sige, sa ato mga ka-aksyon, nag-upod sa akong subong nga aga. Thank you, Gid, mga ka-aksyon. Good morning, pasensya, hindi na kamo maisa-isa. Shy, good morning, ara man siya. Ini naman si Aksyon Dorel Cabatu. Una sa balita na sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!